sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Babagyuhon nga morning sa aton nga magka-aksyon, wala untat nga nagatupa ang talithi diri sa Metro Bacolod, and I presume iniman ang sitwasyon sa palibot sang Negros Occidental. Umpisa pa kahapon o tinalikdan nga inadlaw nga nangin maulanon ang aton tsimpo bangod sa kay Bagyo nga Julina. Now, ari hibaluon ta pagindi karon in a short while, kay may ara pagid sang gina-forecast manog sulod after ni Julina nga mo ni si Bagyo Kiko. Ti kabalo ka naman ang balita subong nga nagagwa nga super typhoon ini si Kiko. Kabaloon ta kung anong abanse nga pagpanugyan kag monitoring sang PDMP kag subong man diri sa sudad sa Bacolod ni Sir Jomari Vargas gikan sa CDRRMO. Ang importante sini kabalo ka, ang bagyo ya pila pa ka kilometro, pila pa ka nautical miles ang kalayuon niya, gikan diri sa aton ma-forecast o kung makita tanan ko anong persa niya mo. Damo na sang technology, may mga advanced nga mga technology ang iban nga magkapungsuran. Katulad to sing una kay Hayan lang nga nag-igo di sa aton, nga malayo pa siya pero ti mamonitor na kung ano kalapad ang iya sining ulan, ano kabaskog ang bagyo. Amo na subong may mga sophisticated equipments na subong nga pwede mamonitor ina no sang mga Weather State Bureau, Pag-asa in particular kung ari ka diri sa pungsod Pilipinas. In short, ang bagyo pwede niya naton mapanghandaan o pwede makahimo sang pagpanghanda ang mga authorities, ang local government units, ang tagsa ka lokalidad, pwede ka makapreparar ano ang himuon mo in kaso may arasang pinakamabaskog nga bagyo nga magsentro o mag-igo sa lugar. Amo ng bintaha, pero ti kon ang mag-igo sa imoya linog, ang linog hindi ni siya ma-predict mo, di mo ni may baluan, saan o siya magtuhaw, diin nga lugar ni siya maigo, ano kabaskog, waay pa na subong sang gadget o kon equipment nga pwede makadetect sa sinaya nga sahi sang kalamidad. Pero ibaluon ta na karon dugay diri sa aton sining pagpangalagad diri sa Miyerkules nga presentation sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline today. Bukadasig lang sa tiyempo na tondo ginahunos lang ho. Ari na kita sa Pizza 8 nga presentation sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Mga kaaksyon naton dira sa Northern Negros, kumusta da? Nanong epekto sa inyo sang maulanon nga tiyempo bangod sa bagyong Julina? Sa La Castillana, may mga recorded nga mga naglaapektuhan bangod sa baha-baha. Balikan ta dugay-dugay ang PDMP angot sa sining nga balita. Ano pagid ang mga impormasyon
nga idulong ta sa inyo karon nga aga. Naga-congratulate kita, grabe man to yung operation dito sa Manila, no? I mean dito sa Luzon. Din kakita imo yung billion of pesos ang na-recover nga shabu sa operation kalamatay mga insekto nga mong nagtransaksyon sa mga operatiba, no? Sa mga kapulisan. Upod ang PDEA. Tiya makakun mo na iya. Hindi alawg-lahog, billion of pesos nga value sang shabu ang na-recover sang mga otoridad. Kung wala ato ma-intercept, wala ato ma-subject sa buy-bust operation, why ma-recover sa mga authorities, damo naman tingkoy kag mga utok nga maguba sang shabu. Grabe, ano? Pwerte ka damo iya sang illegal drugs gihapon. Diri sa aton sa Bacolod, may balos man, although nga hindi ginman tuman kadako, pero hindi pa man makonsider gani nga high value target ang nakuhaan sa shabu. Pero can you imagine, 1 milyon man sobra ang iya sining nga ginahuptan nga illegal nga droga. Baloon ta karon ng latest update kay ang pag-follow up sang kapulisan, hindi pa man makonsider, no? Hindi pa man makonsider nga high value target ang naaresto. Ano pagid ang mga nagapangunan naton nga talakayan karon nga aga diri sa inyo panatuntunan action hotline. Now, may ara subong sang master list nga gina-require o kung ginahinyo ang tagsa ka mga barangay para ini sa 12 tubtob 17 anyos nga natala na bakunahan sa COVID-19 vaccine. Tiyan mo niyo, abot na ka-umpisa na ni tagsa ka barangay karon, i-check na sa tagpamuno sang liga na mga barangay. Tag Bacolod City, ang politika ara na. Nag-umpisa na, no, ang politika. Even last year, ang politika wa ginikakadula, no? Pero ang latest update, actually nakabato nakita sinising information last time, pero duway blas ang mag-confirm. May ara sa manifesto nga ginpermahan ang mga kapitan di sa Bacolod, no? Actually damo silang mga kapitan nga nagperma sang manifesto nga ayo kay Congressman Greg Gasataya nga hindi lang magbiya sa Grupo Progreso. Tinano ang indikasyon, ano ba lang implikasyon sini? Pasugot si Kong Greg nga nagambal si Kong Greg nga masaylo siya. Uy, nano ini, ari pa. I-check ta ni karon kung anong latest kag-reaksyon man sang kongresista no diri sa sudad sang Bacolod. Good morning lang may lang pagmonitor mag-aksyon naton nga nagatutok na paagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod, ang mga nagamonitor paagi sa YouTube. Ara dira may available comment section sa idalom. Kita nyo da, pwede ka mo makapadala sa mensahe. Ang inyong mga greetings, please, padala gini na kay gusto naton man may baluan ang inyo sini nga mga mensahe. Ayos unahon naton anay si Dr. Zipar Gerhard Kailian. Online sa hotline. Kay baluan naton ng latest nila nga nakuha nga information. Doc, how are you? Good morning. Yes, good morning, Action Art. At morning sa Tagulamati, isang Action Radio. Sir, dalion ko lang, Doc, kay para maka-update lang ko bala. Kumusta na nung epekto sang bagyo? Anong latest information nga nagsulod sa inyo? Yes, so may mga apektado kita sa bagyo sang kahapon na kay Julina, no? Ang aton nga mga reports din nga nagsulod, amo ang La Castellana, no? Sa Barangay Robles, may mga 17 families with 47 individuals outside sila sa aton evacuation center. Ang aton Barangay Cambaros sa Pontevedra, may 7 families kag may 22 individuals man. Ang aton Barangay San Isidro, 57 families na may 22 individuals na ang iya dito na ani nag-abre ang aton nga dam lang aton sweep bala sa Malbar. So may nagpagwa sa tubig, so amo nga nagsaka ang tubig, no. Ang atong DSB Trinidad ulat pa naton kung pila ka bilog ang families nga affected. So Okay. sa Isabela ang atong mga Hacienda Pasanggilan, Barangay Tinungaan,
may 3 ka pamilya kag 8 ka individual no ara sa barangay hall sang Tinungaan. Ang Hacienda Alegria barangay 5 no may 4 ka families kag may 19 individuals nga ara sa evacuation center sa socio-cultural center dra sa Isabela, Negros Occidental no. Karon pag-aalantaw naton kung ara pa ni sila or nakapuli na sila actually. Kag ang atong nga Coast Guard nag-report man sang 136 ka passengers and helpers na kahapon na stranded. Siguro subong nakalakat na ni sila actually, nagbalik na ni sila kay balik naman ang biyahe halin sa Escalante to Cebu and Sagay to Cebu no. Okay. Dito sa piyak nga isla no. May rolling cargoes kita nga na stranded man about 92. Kag sa vessels mga 4 ka vessels ang na stranded kahapon sa epekto sang Julina. Samtang sa mga damages no nga houses sa La Castellana may 2 ka totally damaged kag may 14 ka partially damaged. Ang aton hinigaran no may ara sa mga damages man wala pa makuano gina-account pa nato no. Okay. Pero ano pa niliwat i-update niliwat Action Art no kag ang aton nga Binalbaga nag-report sa landslide kahapon no. Panman lang to nang wala man siyang casualty kag dito sa may Payaw no. Na ano no nag-slide ang half sang aton nga provincial road no o natabunan pero may ara pa man alagyan. So passable pa man siya Action Art. So ang unang kaundan sa aton nga report sa aton damage report no kag ang aton affected report sa bagyo nga si Julina Action Art. Yes. I know nga ang consolidation sina maybe this noon time pa no makompleto gid. Dok, isa na lang. Bagyo Kiko, ano ang inyo sining kay may mga report nga super typhoon ini anong mga pagpanghanda kag advisory nga mahatag mo subong sa Negrosanon? Actually si Kiko medyo layo-layo ni siya gawa sa aton no. But then again, hindi gigita maghatag sang kumpiyansa no sa aton nga sa sa Negros na nga pa kita mga enhance sa bagat nga pwede pa baskugo ni Kiko samtang ara si Kiko nag-influensya man no si Julina gyapon no before sa area no. So makita naton di sa Banawa naton gani sa sa dako nga screen diri sa command center ara si Kiko sa left side ara si Julina sa right side no. So again once nga mag-ano ni sila may maka-apekto gini sila sa aton no kag mga bana sa Friday siguro ma-enhance siya ang monsoon rains aton. Again nagbuo na si Julina ang aton pabutyag sini nantawon ta na ang aton nga mga ginatawag nga mga waterways base may mga nagsupunod nga waterways panghawa na tangdaan in preparation sa mga pag-ulan nga pwede ihatag ni Kiko. Kaya once mag-accumulate ini siya, kag may mga dam effect ini siya no, sa waterways naton, magadako ang atong tubig sa gulpi, kag pwede mag-effect sa mga flash flood, kag mga landslide man, tungod na saturated na ang atong duta. So again, reminder sa atong mga DRRM offices, sa atong mga LGUs, to be aware. No? Ang i-inspect ang mga waterways, inspect ang mga mahimo gina luntaran sa pagbaha kag ang mga sagbot sa sa waterways naton i-clear para hindi kita kaya gapaabot ng kita gyapon sa mga pag-ulan brought about sa kaya Typhoon Kiko. Even though nga si Kiko kung lang tao mo yung track ni Kiko is walayo-layo ni sa aton Action Art. Sige. So anyway, mag-update lang kami Karon sa udto base may harap pagid sang dugang nga mga information nga mga sunod. Thank you so much for the time, Doc, and keep safe sa inyo. Yes, Action Art, sa ngalan sa ating Governor Bong Lacson, let's pray, let's prepare, and be proactive in our preparedness. Madaming salamat kag may aga sa Action Radio. Salamat kay Dr. Zipard Gerhardt Kailian. No, ang kompleto sila more or less karon base sa udto may harap pagid sila sa dugang mga information kay like for example sa inigaran way pa to makasubmit gid ang kompleto nga listahan to ginahulat pa nila sa mga kalahalitan mga damages so puli may mga pananom nga katulad sa palay o kun humayang kabay pa way malamita o kun maapektuhan sining maulanon nga tiyempo.
Amo na nang ginapangamuyo ta kayong tao nga daan subong ang mga mangunguma ang ginalauman nila nga ti pag-abot sang ila patubas ini at least may ara naman sang inugbayad sa utang mo. O ang inugbayad sa utang ti isunod naman mapalibog naman para naman sa sunod nga ulutangon. No, at least kung may ginasaligan ka, basi pa man lang nga may mapautang. Tandaan naton, damo pagid sang mga kwano, damo pagid sang mga bagyo nga nagasunod after Julina and Kiko. Ara pa si Lani, galing ang Lani, yan ni double N niya ho, si Maring Araman, ara man si Nando, si Odette, Paulo, Kidan, di blang Kidan, pamilyar sini sa Kidan niya, si Kwan, si Dorel, kay may kampo siya mo. Siya kung Dorel, kalapan sa Sinday sa Imamaylan. Ara man si Ramel, ara man si Salome, si Tino ni siya, Tino ara o, si Uwan, Verbina, Wilma, Yasmin, Zoraida. Amo pa na ang mga names sang tropical cyclone o tropical names sa Pilipinas this year 2021. Halin sa PDMP, diraya sa probinsya, antes yung kantuana, mga balita, tagag mga serious topic na dugay-dugay, kantuan ko sa Jo Marie Vargas, abi, ano yung iyad nga monitoring, kabalo ka, September, October, November, and December. Pagkatapos ng September, ni ari kita sa last quarter na mo, no? Last quarter na, kagamunin nga mga quarter, nga masami sa kada tuig, nga daw turno, tayabla, do ang aton di nga bahin sa Negros, ang Bacolod, ang mga bagyo galabay di sa aton kang nagaigo, ara sa mga last quarter of the year. Pero bangod sang climate change, may mga pagbag-o man, kita nyo ganito kalimitado na lang subong, no? Ang hindi maintindihan blang, tayo tingki lang, porting inulan. Ha? Ang pagbago-bago sa tiyempo, pag-init, gani katagiti naman ang agi niya. Sus, grabe. Anyway, i-check natin kay paligo pa siya. At i-timing lang na karon na, no? Kay para may baluan ba naton, ma-report siguro sa office niya mo. Amo na nga, lipat si Sir Guru nga Miyerkules, subong ligo siya. Sige, Sir Jones, make good karon na lang, no? Karon na lang. Kaya para may baluan tani, kung ano ang advisory man, diri sa Bacolod, paagi kay Sir John Marie Vargas, ang executive, o kung ang direktor, ang tagpamuno, no, ang in charge sa bahin ng cluster head sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Galing kay hindi kayo magtugot ang tiyempo ko, may aragi ko obligasyon, bobo ko lang ni kadali. Pagbalik ta, damo ta balita ha, manifesto kay Congreg na ibaluon ta. Uy, may balita pa gani nga may napatay kuno nga bata malapit to sa isa ka barangay sa Murcia ho. Napatay kuno bagod sa baho sang sanitary landfill, nano ini man. Kagang update pagid karon dugay. Illegal drugs nano ini nyo bilibid prison gali no. Ti paano ini ginapadala di kay stricto man subong. Ang mga barko grabe ang pag-check. Why labot sila hindi man ka pinagusto travel ang tao nga why kasang mga requirements kang nanuda, no? Nga makakadto ka sa isa ka lugar kay kinanglan kompleto ka sa dokumento antes ka makasulod di sa Negros kag sa aton sa Bacolod. Tidiin ginapaagi ini basi ginapahawl sa aswang. Grabe nga druga no. Atong operation gid ho. Sang military, sang PDEA, kag pulis, can you imagine diya, hindi lahog yung susmarisip, billion of pesos ang na-recover. Hindi na ko magbasa sa mangalan, sa mga insekto, hindi basi hindi paustob lang pagbasa ko. So, grabe niya. Grabe ang negosyong ila. Amo na ni nga pandemic nga nagaigo sa aton, billion of pesos nga value pa sang siyabo, ang ila ginahuptan. Kay-discuss na nagkaroon bladugang kag updates politika di sa aton sa Bacolod, inataran,
Bantayan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Action Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang nagsulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan.
lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto karon sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagino no? Wala ka baka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, gakatabog subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter.
Kag ina siya, magsinika nga Jack Bala ang tirador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginapot ko at pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog mo. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod. 8:38.
Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline. Oy, ang mga mensahe nyo ginapadala ha kay unahon ko ni. Sa aton nga mga taga-palamati, gincheck ko pa kay Kapitan Pico kay may ara gali isang kuano or sa Bureau of Fire Protection ba si Jackson Alvin bala check manda kay may eskwelahan gali na sa may Mansilingan gina-check ko Mansilingan nga daw nasunog kagabi do tatlo ini ka classroom i-check ta lang na bidugay-dugay no nga detalye. Salamat gid sa nag-inform diri sa aton na kay luyag ta man ni ma-check kung ano gid ang reason sini kag ang damage sa sining nagluntad nga sunog. Anong gintunaan ay han kay inulan masubong siling kubasi kon may linya sa kuryente na nga nabasa lang nga pwede tunaan sa ginatawag nga short circuit. Aber karon lang inadugay-dugay no sa mga nagapamangkot diri sa aton sining pangalagad. Alas 8:40 na ibanan ko lang ni Anayo kidukdamo na gid sa mga mensaheng ginapadala nyo para at least makaiban-iban man ko kag ang iban karon na kung mahingagaw ta pa ha. Please lang. Kay Eduardo Tajones may aga ga monitor mabagyuhon silingya from Purok Serisa, Barangay Uringao. God bless and more power. Aksyon Radio Bacolod. Thank you kita. Jinky Dialagdon silingya kay Biboy Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael John Season, kag sa mga family niya sa Pandanon, DSB. Humalumina, salamat gida, Jinilin Banduha. Good morning, watching from Quezon City. Imbong Diocampo, happy birthday lang kuno sa anak niya si Ana Marie, ngayara sa Qatar. Bawhalong gida, dira sa Qatar. Si Rochelle Fulhincio Susana sa Barangay Malingin Bago, good morning man. Alin Louis Himotea, good morning Kasimanwa. Good morning. Kaya tagalinawon ni siya mo. Monitor na kuno ang pamilya Hidlayan. Always yung monitor na sila. Salamat gida pa rin Noel Zambales sa Puro KBS. Kumusta na kamuda? Hidlaw naman ko sa inyo. Manghod niya, nag-birthday subong, 41 siya, si Donnie Zambales. Thank you, gida. Nona Agravante. Araman si Christine Minies Villalobos. Sinya tamyaw ko ng palihog, Kagawad Rodima Amit, Family Dahay, Torbila Alit Minies. Always ka monitor. Si Merly Gonzaga. Salamat man, stay safe. Melanie Calvas. Araman si Jo Marie Pormentera, Idi Laos kag si Nanay Isabel sa Victorias, Lester Ray Benitez, gamonitor sa Auckland, New Zealand. Salamat sa New Zealand sila ya. Diding Alojamiento, Araman gamonitor Elizabeth Malaka Gamala, si Alex Montesa, Araman Nuna Agravante, Ebs Marta Dio Salcido, Atia Kim Iriman, Raymar Hicano Haliasgo sa Lagkastiliana. Uy, kumusta ka mo datay? Uy, kumo malabot isang babaha. To sa sag-ang ni Slayga Tinermo. Ang Hicano Salvatierra Robles, Cabalfin, Kagtapayan family. No, Raymar Hicano Haliasgo, kumusta ka mo da? Uy, kumo malabot ni isang baha niyo. Russell Aliho, greet ko lang family Aliho. No, sa San Enrique naman sila ya. Sige ya. Alex Fuentes. Thank you gida. Angeli Pungyan. Liog sa pamilya Pungyan, especially sa akon abay kag Iloy nga sinuno Pungyan kag sinanay Yuyo. Gamonitor man Si tatay gambal nga itamyawon mo gid sa permi. Sige ara dayon na si Chinuno Pungyan. Kumusta ka na Chinuno? Agot nga bata Chinuno Pungyan ni si Angeli Gilio. Si second cousin nato na. Marlon Villafranca. Siling niya, pamilya Arca sa Santiago, California, Barutak Viejo, Iloilo. Ano ini? California gali. Sabi ko California.
California, Barutak, Viejo, Iloilo. Kag sa asawa ko man, Gingy Villafranca, kag ang 3 kids. Salamat, gid. Okay. Sa Barutak, Viejo, gali, abi ko kun sa California to. Fernandez, Eric, Eugene Reyes, paring Chupoy Magbanwa, no, dira sa Macau, China. Si Tita El Malusok, kag retired Major Paterno Turalba, monitor man every morning. Rodelin Alvarez Bayabado, Martin Aliling, Erwin Dicatoria Gonzales, Lito Dayap, Bunker Jiminay, oy bro, Art Mix Don, kumusta ka na bro? Thank you gid, halong gid sa mga upod naton sa Guardians. No, ano man nga aggravation mo, basta Guardians ka isa lang na kadugo. Si Cabarlis Esteves, ayos, ang iban guro, dyan ako dyan, musta ka naman? O, ingagawon ko lang ni Karona. Magbalik ko karon ay palihog lang iban kedo hindi naging mabangbang, hindi naging malabutan. I-check ko lang kay Councilor Lady Glis Gonzales. Ibaluon ta ko na no ini ang parte bala sa kwan. Parte sa vaccination drive nga ginahimo sa Bacolod nga subong ti ang master listing na ang paghimo na sang master list para sa mga huben balang away ni madala tuya sa priority kundi isang una ang mga minor hindi ka pa pwede mabakunahan mo ti subong may ara na sang ginahimo nga master list para nga bakunahan o pagpreparasyon na ini nga kuning kaso may available nga vaccine hindi lang ara sa priority list kundi ang lain naman nga sektor sang mga mangunguma o mga pumuluyo nga raya sa huben, amo naman ning hatagan prioridad nga mabakunahan, lantawon ta niya, no? Kung ano ang matabo, kag kung bala nasugdan na ni, way kabudlayan ng barangay sinin, nabudayan gani sila nagligad to nga ang mga ginahatagan gid sang priority, ang mga may comorbidities, senior citizen, nablang daw kadelikado gid, no, karisgo sa COVID. Ti subong ari kita sa mahuben naman. Lantawon ta kun ano ini, okay man lang sa ila, kaya man lang. I-check ko lang na karon no, kay medyo sako pasubong sila ni Councilor Kwane. Councilor Lady Glis Gonzales, ang Liga ng mga Barangay President diri sa Bacolod City. Now, i-check ko man, dugay-dugay, kay Jackson Alvin Grabak, tulingin lihog ko siya, nga parte bala sa kwan, sa Shabu nga operation kapon, nga din kakita, 1 milyon ya, no? Ang nakuha sa dance instructor ni, ano ni siya nga, isiling ko gani na noong natabo kay ang supply sang droga siling sa pulis halin kuno gyapon sa kwano halin gyapon sa New Bilibid Prison ti sinong gabit-bit sining nga makalusot ni o kulbaan ko para sa mga bata ko magpa-vaccine siling ni Jinky Jalagdon ay sige salamat gid unahon ko lang si Jackson Alvin ha. Action Alvin Graba, balikan ko ni na short while karon sila ni Councilor Gonzales. Kay si Councilor Novero, kuhaan ko magkaroon reaction kay DepEd ya, matyagan ko sa DepEd bala ni gagulpi lang sila ya. Doon ka dalam guhanon na sila, kay ara naman ang proposal nga posible pagpatigayon sang face-to-face instruction sa mga lugar kunong nga doon nagnubo ang cases. Ang mag-qualify for face-to-face. Galing kayo face-to-face instruction okay man na mo. Galing ti ano ginyang ginadalian nyo. Tani ginuuna nyo lang yung party sa availability sa vaccine kapag makuna kung antes yun i-propose. Dire ko na patrol blaw. Party ini sa drug operation kang katingalahan di. Nga mo na ni kay stricto subong may mga granular lockdown sa Manila, sa Luzon area, pero ang Shabuya makapenetrate, makalusot pagyapon ni sa aton. Grabe no? Sa Davao, kuning balita, may ito yung sa adobo, yung padala nga.
ginlakip ya sa ginuto nga dubo gindala sulod sa preso ya dalon niya kung tani to diba kung madubo ba yun nun gisabo tanan na lang nga idea no o dire kita with Action Alvin Graba sa Patrol Action Alvin Action Art ginahulat na lamang karon sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 5 ring resulta sa laboratory test nga na-recover gikan ni sa mga na-recover nga shabu kay Arjun Ramos 27 anyos hubin pa matapos ka na dakpan kagabi through bypass operation dira sa area sa Purok Gonzaga Barangay Takuling diri sa syudad sa Bacolod sunod diri kay Police Captain John Christopher Masangkay si Ramos Action na Art ginakabig man nga tinawo sang isa ka high value target sang ila sining hanay apang ginahimo man nga bagsakan sang illegal nga droga. Actually Action Art ang term nga gingamit ni Masangkay ining si Ramos ginahimo nga budigero Action Art. Budigero? Budigero. Grabe ba? May mga budigero pang islaya? Oo, actually dara sa iya ginabilin siya naghimo nga bagsakan. Siya man ang ginahimo nga addressee sa mga delivery sang illegal nga droga para diri sa syudad sa Bacolod. Actually suno kay Masangkay ang supply sang droga allegedly halin sa National Bilibid Prison ginapadala through parcels short para sa mga connection artists through courier bala. Now, dugang pagida diri ni Masangkay, front lamang ni Ramos ang pagka-DIC ni, condance instructor sa mga gasumba balada, apang sa likod sini nagabaligya man sang illegal nga droga, ining si Ramos Action na Art. In fact, kagabi, through bypass operation, na-recover diri Action na Art ining dalagko nga plastic sachet sang ginasuspitsuhan shabu nga nagabog at 150 grams. Actually kung taon mo Action na Art ting plastic sachet nga gina kundi nakatay pa balan ginhigot pa sa isa ka daw ice bala Action na Art kung taon mo ginahimo bala plastic nga ginahimo sang ice amo na ang ginubutangan niya sang sining dalagko nga plastic sachet sang suspected shabu more or less kung sumahon sunod diri kay Police Captain John Christopher Masangkay, 1,000,000 kag 25,000 ka pesos. Suma total nga na-recover sang ila sining hanay. That is in relation pag ni Action Art. If you may remember, August 5, may nadakpan man ang ila sining hanay dara man sa area sang Purok Gonzaga. Upod ja pagid ni nga nahimo man nga budigero galing kay ti una ato nga gin bypass sang mga kapulisan sa idalong gyapon sang grupo ni Masangkay. Ang pamangkot sila kung magambal ka budigero, anong pinaka-maximum nga ginahulog, nga ginabilin sila ng value sa shabu? Amo na Action Art, most probably, damo, kagdako pagide, kaya mo na lang na-recover sa iya. Kung budigero kay mo yan? Oo. Imuong kaya budigero, imo yang ang illegal nga droga, mas dagko pagid, Action Art, no? Pero sa iya na ginakuha, siya ga-deliver and at the same time Action Art ining si Ramos nagabaligya man. Okay. Ari Action Art ang pahayag ni Police Captain Masangkay. Si Arjun Ramos rin sa dance instructor dito niya, no? Obra ka mga sumba-sumba. Actually, wala man sa prior record sa ato na kapulisan sa single identified personality. Dason si, sir, si Arjun is the hero, sir, stock bala, sir. Siya ginapatago and then ga-dispose man sa sir sa mga items kabaligyan. Magambal kita budigero, in short of it, siya ang ginabagsakan sa mga illegal drugs. Yes sir, may sir, actually grupo yan sila sir, mga kung tandaan niyo po sir, that's August 5, may nakuha mga kami sa pinakabalay lang sila ang pagitan diyan kang ang target natin si Jobel Blam nga nakapalagyo. Pero daw 700,000 plus man ang nakuha natin. Dinihalin ang mga illegal drugs nga So, according sa ilusyon, bilibid daw sa kaluan nila supply. Ginapa, na sir, via courier service nila pinapadala. Diyan pa San Carlos ng Bacolod. So, hindi pa ito ma-confirm sir, no? Kaya actually ang mga tao na makakapit is mga man lang. Is he a part
sang bag-o nga mga drug group diri sa Bacolod sir nga nagataka? Yes sir, dako gid nga posibilidad sir na but again information pa na hindi pa ta pwede disclose subong sir dito for conduct pa sang further validation and investigation. Paano plano ta karon sir? Yes sir, actually ginaulat lang natin sir ang resulta sa chemistry report kay attachment na sa and then makuha na sa sir file na kasusubong. Aksyon ng Arta, kabahan gila mga nisang pahayag, Nuy Police Captain Masangkay. May... Grabe, way labot sa courier. May kargador, may budigiro ka na nga balantayan subong. Mugani man, makon muna ka budigero. Ang bagong drug group, although hindi pa ni ma-identify, kung hindi niya pa identify nila, hindi pa nila ma-disclose aksyon na art. Kasi makakuha man kita sa pinaka-latest diri on the part man sa Philippine Drug Enforcement Unit as to sa existence naman sining mga bagong drug group after, if you may remember, Action Art Divina Gracia, isa ina sa mga sikat ng mga drug group diri sa probinsya sa Negros Occidental. Okay. And at the same time diri sa siyudad sa Bacolod, and most probably Tikikomo patay na ang Divina Gracia ang ila sining nga leader. Basi bala Action Art nag-form naman sila sang bag-o nga grupo or posible Nga ginalink ni sila kay Divina Gracia to? Basilain man ni sila yung grupo, guro iya? Amo na Action na Art posible basin lain naman siya nga grupo. Hindi man graba? Well, ginalantaw ko gani ba? Kaya ang graba, ang sand and gravel, blaga supply, lapit-lapit sa bato mo. Correct, sakto na. Among kabalo ka naman na gravel Graba and kang bato ka supply. Ito construction, galing ang imo yan negosyo, hindi siya mo. At least may galing bato. lapit lang sa bato. Oo. Dumduman na yung mayroon pababot. Ano ang apelyido mo? Graba? Graba man, siling ko, simple lang. Gravel and sand, put them together, graba. Graba. Muna siya. Pero why na siya, Akson Alvin, gintra sa muna ya? Uy, tayo, buo tayo. Financer lang. Isang graba nga negosyo. Yes. Okay. Bato nga negosyo. Oo, grabe, no? May sunog galing itatlo ka classroom sa Mansilingat. Di ba ka ko sa Kapiko? Ay, siya kamaluaw. I-check ta ni Action na Art. Action na Art report sa nga patrol. Ang ka-action nyo, action... Abot ang pidiya mo ni nami isaud to'y balita mo guro kung kabalo sila ni nga mo ni sige-sige gyapon paano masolve ni siya man kung i-allow gyapon sa mga siguro ang mga courier company ni dapat mag-set man sang mga measures bala nga hindi na makalusot ng illegal drugs. Action na Art. In fact, if you may remember, na-interview taman si Sir Nicolas Gomez, ang tagpamuno sa PDEA diri sa Negros, suno sa ila. Grabe ba ang pagbantay dito sa Manila? Especially sa mga delivery vans, iban pa nga naga-deliver sa mga essentials. Okay. Galing kay gakalusot sa gihapon Action Art. I don't know kung ano ang mga safety measures. Kaya parang na sa mga courier company, pagdala mo na sa imo nga inugpadala, kundi naputos na ng iban, gani na mo. Kung why man lang, bisan ido na karon masimot na, why kayo mo, paano ba lang may sabot sulod man? Isa pa na Action na Art. I don't know kung anong hinahimo sa mga, may mga ido gid man tuod, no? Nga sa train gid niya, well-train yung mga ido. Why pa man ni siyang mga scanners ni bla, o scanner nga pwede gamiton, nga bisan ng mga courier company to, sige dali lang, nano nido, hindi niya hustong, may mga ginapadala ka nga magkunano, diyo? Oo. No? Yes, Action na Art. No? So, i-check na niliwat Action Art, ha? Basi makakuha pagid kita sa pinaka-latest pagid diri. Gika naman sa PDEA. Why ka kilala ni sa mga nagkalatumba ni sa sa Manila? Ining mga inchik nga nakuhaan sa sobra 3 billion pesos? Grabe, no? 3 ka bilyon sa Zambales pag nila nakuha siya na Art na to po. Tino nga lugar na mabagyuhon pag inada perting bagyo permida. Oo, grabe pag yan. Kaya daw hindi bla ka assign na sang eskwela ka pa? O sa Olongapo, after Olongapo, Subic, tapos Subic, Castilla, o San Marcelino na dayon. Lapit na lang Lisenyo to sing una. Oo, lapit na. More or less mga 4 ka banwa, o 3 gali. Okay. Oo, ang ina nga lugar, magambal kita San Marcelino Action na Art. San Marcelino is a town, class B, nga
munisipalidad dito sa Zambales Aksyon na Art. Sweeto mo, no? Galing sa ulado mo kaning Papua New Guinea. Ang muna na. Aho. Pila ka tuig ka gani sa Papua New Guinea? Tatlo. Ha? Nakatatlo man tato. Tatlo ka tuig. Oo. Tatlo ka tuig. Yes, sir. Kunti nga mission imo. Oh, from Papua New Guinea to San Marcia to Zambales. Actually, kaya dito man kita nag-eskwela Aksyon na Art. Bao ko na dayon, tanay, subong mga buhamo na kamuguro ni Bishop Guson. Oo, posible. Pareho na kami. Sige, Action Alvin, salamat gid basi ma-check mo lang nagkaroon ng ang Bureau of Fire Protection bala. Yes, Aksyon na Art. Report ang patrol. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid patrol. Grabe na no hindi na niya mabangbang. Illegal drugs siya mo na gani. Ang kampanya ni President Digong Party Illegal Drugs hindi ang pinatyan na hindi kiniya makapugong yapon sa sindikato no? Kay tikon ang mga obviously ang mga mapatay malang ni siyang kung sino ang pamatay hindi lang mainit ng ngalan gadaw na diskubrihan di pa rin sinisubong hubag uni ng ngalan iya nga nagwa nga tima kumu budigiro nga dra ginabilin sa iya ang shabu pero tag 1 milyon sobra man ang presyo. Ay, puwerte. Ati amo na nga siling ko, ining illegal drugs, ambot san o pa ni, kag sino nga presidente, kag sino nga opisyal ni Ayhan, ang pwedeng makuan sini, kuhaan sang matapos ning problema sa illegal drugs. Huwag hindi akuntat mo, din kakita mo yung amo na ning sitwasyon puwerte ya ti ang pinaka dako-dako nga bay drug bust nga natigayon amo ning 4 ka mga Chinese national o nga nagkalamatay sa Zambales makuno 500 kilos ang suspected shabu o kon 3.4 billion pesos pero hindi niya lahog nga klase supply sang droga ti ang Philippine Drug Enforcement Agency sa Region 3, Philippine National Police Regional Offices or Office 3 resort ini ang ginsunod nila Barangay Libertador Candelaria Zambales ti shoot out patay ni galing ang mga Chinese national. Pagbalik ta karon dugangan tani ang pilang ka mga balita gaton na ganda tipon. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Banwa mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang ayaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamilya
matian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung delay na nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag tapos sa fire to my part because the year nga nagsulod ko nagdamo ko dito at that time no simple ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA revolution so nagdamo bisa nagtamo dito no so that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada,
wala na'y kuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa Isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tutungo sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinikang nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB number 1. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-kuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1.
Usa sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1! Inikilala ang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38 points. Ang kuan magali, no, dira sa may Torino, si Tatay Felix na, Tatay Felix, morning na sa imo, may lang nga pag monitor. Ayos Action Doors, pwede man Action Doors ang nabili niyo, tawagan na lang basi mag-available man siya. Uy, sa Mandugali Domingo, porting burnout niyo. Lawig schedule ni siya nga power interruption Kung kamo mga areas nga kuan siya maapektuhan mo, halong gid kamo. Halong gid kay pangita na nga damay lang tani kung medyo bulubog na ang tsimputa, pero kung mag-amuni nga may mga pamilya ka nga ginagamitan mo sang kuryente, bla. May gamasakit ka nga halimbawa, kinanglan mo yung kwan, may mga equipments nga galamiton, ti problema iniho. Ara sa Facebook page ng Aksyon Radio Bacolod, actually, na-post na ang ining schedule nga power interruption so that nga mayara ka mo ideya para hindi ka mong budlayan na, no? Halong gina sa mga kaaksyon naton this coming weekend kay ti amo ning kuan ginaw mangita na lang sa mga lugar gulo, ngita na kamo sa mga lugar nga medyo hindi balatuman ka kuan, hindi tuman ka init ang kabay pa nga kuanan no, magtaw-taw na ni ang maulanon nga tiyempo kiti kung magsunod ni bagyong isang kasunod ni kasi mga Friday masunod, no? Ayos Edward Tahunes sa Uringao sa Purok Sirisa, da kumusta? May nga agad na sa imo Thank you, Gid. Jeneline Banduha, watching from Quezon City. Nabasa ko na nagili kinaw. Nag-pop up liwat Sakay Juan Mil sang Victorina Heights. Halong gikuno Lister Ray Benitez. Salamat amo ni sa New Zealand kay ina. I-check ko lang kay Kapboy Pico kay ano ang extension damage man. May sunog dira sa Mansilingan kuno do classroom ini. Online sa hotline. Kap may nga si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. Hello, Kap? Hello. May nga Kap si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. May sunog nga may nasunog nga classroom diri sa Mansilingan Agro. Bali, nangangayo information sa amon dalading rescue sa Mansilingan. Pero tigin confirm to nga sang kagabi. Sang kagahon do mga more or less 12 sang kagahon nga may nasunog, no, na classroom sa Mansilingan Agro-Industrial High School. Okay. Pero 2 or 3 classrooms ko lang nasunog. So, why ko pa man gali makatawagan ang principal nga maano gid pero according sa amon rescue may sunog kagabi sa Mansilingan Agro-Industrial High School. Okay. Kaya naka-dispatch man to dahil ang kuan ang amon ding fire truck, no, ang sa fire substation namon di sa Bureau of Fire. Pero initially nabaton mo Kap nga balita. Ano initial lang ni nga nakuan siya nga nasunog o kung total ni nga nasunog ning 3 ka classroom? Partially wala lang? Wala ko ma-confirm kung bala ang 3 ka classroom sulugin.
basta according sa rescue namon, naging tawagan ko kagina, nga mga 2 to 3 classrooms ang lataw. Kasi ang paghalin ko sa rescue namon kuno sa kagahon, gamapping pangkon mo ang Bureau of Fire. Gamapping pang Bureau of Fire. Ate sige, kay kung anugin man, ma-kwanta ni, no, ma-check ta ni karon sa Bureau of Fire kung asto kung anong ginalinan sa sunog, ara man niya sa Bureau of Fire ang investigation eh. Tibali kung kay pag sige pa mapping to gabi ang dong mga palmen naton. Tibali ang investigation kung ano ang cause ng sunog, wifi. Okay. Ate, sige. Kap, by the way, isigit ko lang ni ay kaya ito talari ka naman lang. Kumusta ang cases na sa imo sa bang COVID? Kag itong may kunindo isang mansilingan yung may Delta variant last time. So, bukuhay naka-record ay sa bang no? Ang among cases din, no, salamat di sa Diyos, abing nga nagalubo na, no, sa compare sa mga nagliligan tong bulan, nga daw kakaasgit, subong naglubo na, no, ng among kasos COVID, subong naglubo na with. Pero ang inyo, Kwan, ang mga nabakunahan sa imo na nga barangay, nagdamo ba? Ang nabakunahan din, no, sa barangay, ang amon na yung data nga sa Mansilingan Agro Industrial High School nga vaccination center, mga 4,000 more or less siguro mga 4,500 na ang binili pa bakuna sa vaccination center. Wala pala labot ang mga pumuluyo ang nagpabakuna sa nagkalain-lain ng mga vaccination center like sa mga malls sa NGC, no, wala pa kami dito kasi na ang dili lang sa vaccination center, no, sa Mansilingan Agro Industrial High School gym. Okay. Pero sir, ano man, may ara na instruction sa inyo nga mag-start niya master listing para sa 12 to 17 years old para nga posible sunod na bakunahan? Ang bahin sa 12 to 17 years old? Oo. Wala pa gid bali sa adult pa lang gyapon. So bali way pa kamo naka-meeting sila sa liga kung anong matabo sila. Wala pa man kasi wala pa man available vaccine siguro para sa amo lang mga pangilanon. Gani 18 above pa man lang. Okay, in a way no master listing pa man lang na, no listanay pa man lang pero posible ma-meeting man na sa inyong EOC kung sugdan ang kung saan So, basi ikaw kabay pa maksugod na parang kabataan ka mabakunahan man. Kaya kadamo sa mga kabataan nilaan. Gani, kag siling ka dipend, mabalik sila face to face. Paano nagkaroon kayo mga bata, hindi pa mabakunahan, pagwaon mo yung mukron niya? Gani, kayo, madelikado. Kung mag-face to face, may pa mabakunahan ng mga kabataan. Kap, isa na lang ay, if you may, ano tong manifesto ko noon? Ikaw yung nakapirma ka man dito? Kay Kung Greg Bla? Ang ano? Manifesto itong nagpanawagan kung Greg hindi magaling sa GP? Kalma lang to, bali effort to sa mga pulong barangays na nagpangabay kay Kung Greg na kasi may huling-huling na pulo ma-konsya sa Masaylo, amo lang nga naging mo effort ang mga barangay captain sa mga pulong barangays. Okay. Kaya siya nga mas maayo kung magpabilin siya sa Grupo Progreso. Okay. Na nakakita kabla no ang basihan nga isang ang congressman kag ang mayor hindi isa ka team. May mga projects na nagakadilipar, kagabukang politika, isang time ni Kung Greg, ni Mayor Bing, kag ni Vice Elcid, kag ang majority isang city council, isa lang ka team, at least no ang pagban sa mga programs sa syudad, so may mga national projects, siya nga natigayon gidadayon. As compared sa nagiligan to, nga may ara nga like sang flyover na dapat lang tali ibutang dila sa may Circumferential Road no sa Lopez East na yun. Okay. Wala to man na yun tungod sang wala pagbaton no sang pungko sa santong liderato. Pero lalo nga may mga projects for Bacolod City na nagkakapituhan, ang business climate, nagkakapituhan tungod sa away politika. Amoy lalo, tungod sa sila ang mga
ipakamayo sa mga punong barangay na magayo sa Congreg, no, nga mas mayo magpabilin siya sa isa ka team Okay. na para mapadayon ang pag-uswag ng Kongreso sa Bacolod. Why pa man siya reply sa inyo, Yakap, no? Sa istorya nga mo ni Congreg, nahambal mo siya nga pamalandungan niya alay, pangamuyuan niya, kaya niya bilag-bilagon kung alugin ang maayo para sa siyudad sa Bacolod, no? Kung anong iya palabi, no? Updan sa siningapan, pati kabay pa, no? Nga sa gihapon, maging masaway ang politika din sa Bacolod. Sige. Kap, salamat sa time mo. Good morning. Yung action art, pwede ko makapanawagan. Yes, sir. Ano na? Oo. Kaysa maabot wala nung September 13, 14, 15, 16, 17. Okay. May registration kami diri sa national ID, no? From 5 years old pasaka. Ginapabalo tali sa taga-barangay Mansilingan. Okay. Na makadto diri sa amo nga pitsa September 13 to 17 diri sa atong Senior Citizens Office, no? Kaya diri ang Philippine Statistics Authority. Okay. Magapatigayon sa registration, no? Sa national ID sa nagaedad 5 ka tuig pasaka, no? Okay. Kag sa September 13 man mismo, may ara naman kita schedule sang vaccination, no, para sa first dose ng AstraZeneca. Sa Mansilingan Agro-Industrial High School Gym. Pinapalawagan tang pumuluyo, no, sa pagkadto sa siling mga talana nga mga pitsa. Sige. Kap, salamat gid sa time. God bless sa imo halong gid permit. Salamat gid, salamat salamat. Ayos, importante man na, at least hindi ka na magkanto sa mga mall or sa talatapan sa PSA. Why nagaling kita tiyempo? Ang ako lang ni reminders tanan, Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.